Napagpadayon na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasikip. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Jamaica, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kasubong sang ulan. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you, needed you. Abisugiri ako, Maika. Nag-away bala ka mo ni Sam? Kung nga nga napensaran niya nga magpalayo? Wala man nang. Uti, ano ba lang nagsulod sa pensar niya man? Basta ang ginhambal niya nang nga gusto ko no niya akong hatagan sang kasulhayan sa kabuhi. Gusto ko no niya nga ako mabuhi nga daw reyna nang. Ha? Ay, Maika. Imposible nga matabo ina. Maayo tani kun manager siya. Apang bisan high school gani, wala siya makatapos. Ang pinakamataas nga masudlan sina niya nga obra, amo ang kargador. Si Manang bala mo. Ang buot sa imo Magpaway ka na dito Wala sang mahimo ang pagsulo sentimental mo nga ina.
Mapauli na ako Nakapamakal na ako sang iban nga mga kinahanglano namon sa balay. Nabaklan ko naman sang tinapay ang mga hinablos ko. May lang gani. Kay ginabansis ang amon boss ang amon sweldo. Kay halidi nga daan boss. Mahapit na lang ako sang sudan nga luto Para nga mag-abot ako karon, makaon na lang kami. Mike! Mayo kay ari ka na! Nang? Nga aman? Anong natabo, Nang? Kaya nga nagahibi ka? Mike, si Yen ang hinablos mo! Ginapo siya! Kinahanglan naman siya kadalon sa ospital! Ano? Oh, Diyos ko! Kuna mo, dalo natin siya sa ospital, Nang! Apang wala ako sa kwarta, Mike! Wala pa makabot si Manong mo, Alan! May kwarta ako dira, Nang. May sinuptan ako dira nga jutay. Makabulig naman guro ina kay Yin. Dili, sige na Hindi na kita magusik sang aton tiyon, Nang. Salamat. Natulugan na si Yin, Nang. Mike, nahuyagin ako sa imo. Tagsa nga may masupot ka na nga kwarta. Nagakadtugid pirmi sa pagpabulong ni Yin. Kag nga nga mahuya ka, Nang. Hindi bala? Ikaw man gani ang nagsiling. Nga wala sang iban nga mahimo nga magbuligay kundi kita. Nakahibalo ako, Nang. Nga kun ako man ang nabutang sa amo sini nga sitwasyon, hindi mo man ako pagpabayan. Ay, salamat kid Mike. Mano na lang ako kung wala ka man. Kaya ang sweldo ni Manong mo, halos nahulaman na namon ang katunga. Tungod permi lang nagamasakit si Yen. Nakahibalo man ako sina, Nang. Sige lang Kaya naton ini, Nang. Buligan ko kamo sa kutob sang akon masarangan. Salamat. Makapauli ng hinablos ko. Maayo na siya, Nang. Galing. Hindi man naton siya mapagwa diri sa ospital. Kung hindi naton mabayaran ang bill naton diri. Pabay ilang, Nang. Kay hambalon ko si Manang Dolor. Mangabay ako sa iya, Mahulam ako sang kwarta sa iya. Maayo pon pahulamon ka man niya. Bantog man nga daan ang kakuripot sina. Mapasimpalad lang ako, Nang, Salamat. Ginpahulam ako ni Manang Dolor. Ina lang ugaling. Tunga lang sa kinahanglanon ni Manang ang ginpahulam niya sa akon. Ay, kulang gihapon Ay, husto. Sidil mo gali.
Sa iya ko mapalapit ah. Bahala na. Patsyon ko na lang ang huya ko. Nakahibalo ako nga makahuluya sa imo Delmo. Apang wala na ako sang iban pang mapalapitan. Naluoy na gid ako kay Manang Jenny. Kinahanglan nga mabuligan ko gid sila sa ila problema. Kaya nga abla nga pag-ulang ka mo nagpalapit sa akon. Kung tani napagwala naton sa ospital si Yen. Ang buot mo silingon. Paulamon mo ako, Delmo. Ano nga pahulamon? Basta, buligan ko ka mo. Dali ka. Makadto na kita sa ospital para nga makagwa na si Yen. Kada ko nga bulig ang ginhatag mo nga ini sa amon Delmo. Wala ina nang. Hindi na pagpaminsara ina. Madamo gid ni salamat ha. Ay oo gali. Sa diin si Samuel, kamusta na gali siya? Wala gani ako makahibalo kung ano nang kahimtangan niya eh. Kung ano nang natabo sa iya. Sang san o gani siya naghalin diri? Mga 3 ka bulan ang nakaligad. Sugod sa magalin siya. Kaya bisan isa kasulat, wala siya nakapadala sa akon para mahibala ng kahimtangan niya. Abi mo na, wala man ako nagkulang sang hambal sa iya. Nagsiling ako nga buligan ng niya ako sa junk shop. Duha kaming madumala. Kung dalayo ng amon swerte, siyempre kung may swerte ako, may swerte man siya. Apang wala gid siya nagpapugong. Nagpangaluyag balaliwat sa imo si Delmo, Mike? Wala nang ah. Daw masami man ka mo nga nagasugilanon. Ay, si Manang. Kung ano-ano man lang ginahambala namo ni Delmo. Ikaw bala? Daw wala ka pa maanad kay Delmo. Siya ang tipo sang lalaki nga hindi na kinahanglan nga ihambal pa niya ang ginabatsyag niya. Kung makita sa mga hulag niya, wala siya nagahambal. Apang may buot silingon ang iya mga hulag. Kung sa bagay, wala man ako sang may nakita nga malain. Wala sang nakita nga malain nang. Nobyo ko si Samuel nang, nga utod niya. Apang diin subong si Samuel mo. Wala gani kita makahibalo kung buhi pato siya subong. Tungod wala man kamo sang komunikasyon. Si Manang bala mo. Hindi lang bala magpaminsar sang malain sa nobyo ko nang. Hindi sa amo sina Mike. Apang kinahanglan nga magpakatotoo ka man. Natural na ako nanong ara sa pensar mo. Kung magsubong sina nga wala gid kamo sang balita sa isa kag isa. Pwede man nga sa lugar nga gingkadtoan niya. May bag-o na siya nga ginahigugma. Kag mahimo sa mga tinion nga ini, amo na ina ang mas mabugat sa balatsyago niya. Tama na nang. Inasakitan ako. Mike? Sa diin ng
Samuel, sa tingin na. Para sa akon, doble sing mga nadula diri si Samuel. Kay may guts na ako nga magpalapit kay Jamaica. Masami ko na siya nga makita. Kag mahatagan sang kung ano nga makita ko nga para sa iya. Ingalitan kong kahigayunan nga maalalayan siya. Si Delmo, hindi siya mabudlay higugmaon. Ugaling, nagapabilin sa kasing-kasing ko si Samuel. Apang sa diin siya. Nga batas niya, nga wala nagpakig-angot sa akon. Sa diin ka na bala, Samuel? Uhi ka pa bala? Oh, nga wala ka pa kahimos, Mike. Hindi ka bala mag-ubra? Nagasakit ang ulo ko nang... Kung amo, magpahuway ka na lang, anay. Mabudlay na kung maglala pagid ina. Kanugon ng ugaling nang sang isa ko kaadlaw nga kita. Hindi na lang ina pagpaminsara. Ang lawas mo nga lungan mo. O sige nang mapahuway lang ako bilog nga adlaw. Kay para buwas, maka-duty naman ako. Walay! Jen, anak ka na? Oh, ang kartero na ina. Nong! Nga Palihim lang ko sa sulat ninyo Okay Ako na dang mahibalo. Uy, imo gali ang sulat nga ini Mike Sino manabing masulat sa akon? Wala man sang return address? Wala nang. Ati buksi na lang para nga makita mo kag mahibalan kung sinong nagpadala sina. Sige nang. Madali lang Ari na nang. Oh, hala nang. Uti, kay sino magalin? Kay Samuel nang. Oh, ha? Kay Samuel? Madali lang nang ibasahon ko. Old flame has to die. No more tears to
Mga biyanso na gid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Jamaica, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kasubong sang ulan. Direksyon, Marnie Muka. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton